Wala nag-issue sang notice o kung nagpahibalo ang Traffic and Transportation Management Office sa TTMO nga ginadumilian sa paglabay sa ibabaw sang ungka flyover ang mga modernized bus. Ini ang suro kay Mr. Boyet Parcon, chairman sang WVTC sa interview sang K5 News FM Iloilo. Dugang paniya nga sumugod sang ginbuksan ang flyover sa trapiko, nagalabay na ang mga modernized buses sang nagkalain-laing nga kooperatiba apang wala man ginsaway o kung ginpangdakop sa mga traffic enforcers. Pahayag pa sang natundan nga kung bawal ini humalin pa sang una, ginsunod na nila kag ang mga drivers ang hindi man nga magrisgo. Kung klaro ang polisiya, ini kasunod man sa statement ni TTMO Head, retired Colonel Oldarico Garbanzos, nga mga tiga-ulo ang pila ka mga drivers sang modernized bus nga nagalabay sa gihapon sa piyak sang vertical clearance sa approach sang flyover nga 2.3 meters. Sa karon, nagalabay na ang mga modernized buses sa idalom sang flyover. Kasunod naman sang mando ni Garbanzos sa Martes nga adlaw nga istriktuhon ang pagdumili sini sa paglabay sa ibabaw. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Parcon. Sa wayo nila, bawal? Or nag-coordinate sa inyo? Correct, why? Ano po sa mga traffic aid na da? Yan ang traffic aid na, dapat arang traffic aid na da ma-plastar. Hindi na da tiga-ulong driver, kaya basta bawal ginaya. Itaya sang driver na da ang kabuhi nila or ilang kwan. Ako ng kaso, maano matabo da. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.